Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Local Economic and Investment Promotions Office nagpanugyan sa mga maga-renew sang business permit nga hikuton ini sang mas temprano. Sa Enero 4 magasugod na ang renewal sang business permit. Sa siningation, madamo na sang option ang mga magaproseso. Hindi lang sa Iloilo City Hall inisarang maproseso. Magluwas sa online, may mga off-site processing centers man nga igapahamtang sa mga malls sa diin kapin 200 ka slots ang gintigana kada adlaw. Pwede kita ka-apply online. Pareho sang una, ginapadala nila ang ila DGR, which can be downloaded from our Iloilo City government website, which is iloilocity.gov.ph. I-fill out nila ang ila DGR, kag-i-email nila sa icbusinessrenewal2021@gmail.com. Every year, dira man na sila nag-send sa ilang online applications. Pagkatapos, ipadala ang DGR kag barangay clearance na nasambit nga email address agud maproseso sang city treasurer. Halin diri, igabalik sa ila email ad ang task order payment agud mahibaluan kung pila ang balaydan. Kung matapos na ini, sarang sila makadiretso sa cashier agud magbayad. Nagpahanumdum naman ang Local Economic and Investment Promotions Office sa mga business owner nga sundon ang schedule nga ihatag sa ila kag mag-renew sang mas temprano agud malikawan ang pagginutok. So, gina-request ginamon, ginapangabay ginamon ang aton ng mga business owners nga mag-renew sa ilang business permits nga masunod sa atong nga guidelines kung ano sila nga adlaw makagto kag mag-renew para hindi man sila magdasok, maginutok man to, upod sa iban, pabutang pa sila sa delikado. Ang ini nga guide will only be able to process 200 permits per day. It is for the safety of your family. Ang ginaunahon niyo paminsar. Sa inyo nga safety kag sa inyo, safety sa inyong mga pamilya. Subong nga tuig, kapin 16,000 ka mga negosyo ang nag-renew sang ila business permit sa Iloilo City. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pila ka mga empleyado sang Iloilo City Beautification Program nakabaton sang isa kagatos nga mga cake rolls. 12 katuig na nga nagatrabaho sa Iloilo City Beautification Program si Manang Leonor Valdivieso. Ang pagpatahom sang diversion road sa Mandurriao ang iya trabaho. Kahapon, nasurpresa siya sang nagpadulong ang pila ka tinawo siyang redribbon panay kag isa siya sa isa kagatos ka personnel ang ginhatagan sang cake rolls. Ini kabahin sang gift-giving activity sang nasambit nga bake shop. Happy gigamitan kay sa amon pagpangabudlay daw gintagaan man kami sang kwanla nang gift. Wala kami nag-expect nga amon na ihatag sa pila namon ka tuig nga pagtrabaho. Tuway kami. Gahatag man ng iban nga mga individuals pero not nga do amo ginabala kadako nga pagkuan. Sige pasalamat kami sa organizer to kahapon nga sa redribbon nga daw gintapod man bala kami. Yang way makalabot gintagaan pang share man namon. Kasubong man sini ang nabatyagan ni Manang Dayan. Siyempre, nang unexpected bala kahapon nga makareceive kami sang blessing. Daw hindi ma-explicar ang amon nga kalipay. Bangod nga ang amon nga pagsakripisyo sa ginaobra namon. Daw naghatag bala sang kusog kag basta daw hindi nang namon maintindihan nga happy gid kami kay ti unexpected bala nga blessing nag-abot sa amon kahapon. Sa subong, madamo sang nagdayaw sa matahom nga mga bulak nga makit-an sa mga dalanon sang syudad. Natigayon ini, pinaagi sa Beautification Program nga suportado ni Mayor Jerry Treñas. Magluwas sa personnel sang Esplanade 1 Extension, nakabaton man sang cake rolls ang mga katapo sang City Beautification Program nga naga-duty sa Esplanade 1 kag 2 kag Dungon area. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.